Ginako sa Iloy nga naghimo lang inisang senaryo nga may nakita nga lapsag sa basurahan sa poblasyon Bangaklan. Matuod gali sini nga bata kag naghimo lang inisang istorya sa kahadlok sa iya live-in partner nga hindi siyang amay sa iya ginadala. Tungod na bisto kang nabalahuban ng natabo, nagpangayo inisang pasaylo sa iya live-in partner. Nagsabit ang nagamaniho sang motorsiklo sa grader sa kilid sang dalan sang wala sini makontrol sang nag-overtake sa van. Natabo ang aksidente sa barangay Pangpang si Balom Antique. Suno sa nakakita, madasig ang pagpadalaga ni Victor Abaw sang Concepcion Bilison Antique sang iya motorsiklo. Mahimo wala sini matulupangdan ang grader sa kilid sang highway sang nag-overtake sa ginasundan niya van. Ginhingagaw pa dalon sa ospital ang biktima pero gindeklara nga dead on arrival. Aksidente nga nag-igo sa ulo ni Executive Master Sergeant Edgar Durias sang poblasyon Panitan Capiz sang naglupok ang iya service firearm. Ina ang nagwa sa investigasyon ni Captain Armando Clavaton, hepe sang President Ruas PNP. Nakaresponde pa si Durias sa isa ka ginamo upod ang 3 ka mga pulis antes natabo ang aksidente. Pagbalik nila sa police station sa nakabati ang iya mga upod sang duha ka lupok. Dito nakita nila si Durias nga natumbak ang dugoon malapit sa CR. Giningagaw pa nga gindala sa Baylan District Hospital pero gindeklara nga napatay si Durias.